Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Minutos na ang nakaligas sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawata mayong hapon na naman. Yari kita sa pizza 5 na sa bulan sa Nobyembre 2020. Inyo ka aksyon na Marlon Hervaya Action Reports Afternoon Edition. Tuman ka signifikante sa mga adlaw para sa mga taga Negros Occidental. Mga Negrosanon, mga Negrense, bangod adlaw iningi ginatawag Negros Day, Negros Revolution, o kung sa bantog nga tawag, al 5 de Nobyembre. Ang komemorasyon, o kung ang pagdumdum, sa pagkabaganihan sang duha ka mga Negrosanon o kung nagrense nga nagtaya sa ina sa dekabuhi, para lamang mahilway ang isla sang Negros sa pangginahom sa mga Espanyol. Subong amo na ang ika-122 katuig pagsukat sang Negros Revolution. Ang bago kag sila siri amo ini ang mas mga sentro sang sari nga selebrasyon. Bangod ang duha ka mga baganihan mga kaaksyon nga sanday, General Juan Arnata sang bago kag General Anisito Lacson taga Silay City iri. Amo rin sila nagpanguna sa grupo nga nag-enkwentro sa mga kontrang armado. Mga maalam kag matanda ining si Araneta kag Lacson kay naintuan nilang ila sa kontra, naisahan nilang ila sa mga kasumpong kay nagamit ni sila sang inang amakan bla. Ang amakan ginlukot nila na ginapintahan sa nga itom, ginaplastar nila nga daw kanyon, tang ila sa nga pangontrato sa unhan doho. Ang itsura kun lang taon makaksyon sa malayo, ining amakan nga ginapintahan sa nga itom, amo-amo gid sa kanyon. Sos pagkakita sang kontra sa unhan, so siguro kinayasan, kumurog, why sila mag-atraka. In short, tarantado, magali. Una sa balita, una sa aksyon. Pero tuod, hindi ito gali kanyon, why ito gali galupokya, kundi amakan lamang nga ginpintahan sang itom. Natabo ini Nobyembre 5, 1898, pagka Nobyembre 6 makaksyon sa hapon, si Colonel De Castro nagpirma sa ginatawag nga Act of Capitulation nga among nagtuldok sang gamo kag nagpauntat sang pagginahom sa mga Espanyol kon na Spanish sa Negros Occidental.
Bibisan pa nga mayara sang pandemya subong nga ginasupra nga ato sa pinalanggang probinsya. Sa gapon ng mga opisyal naton, way gid magkalipat. Ang bago kaga Silay City sa gihapon, mayara sila sang ginpatigayon nga selebasyon. Simple lamang puro ti makabig nga madinoagon. Ang komemorasyon makaakson ti sa kada tuig, hindi gid malipatan nga himuon. Ang tamaywan ay subong sa mga Negrosanon, Happy Negros Day. Mabuhay ang mga Negrense. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pa sa ginasinggitan subong kung saan umaangkon sa Negros ang kahiluwayan. Kahiluwayan hindi sa kamot sa mga Espanyol, kundi kahiluwayan batok o kontra sa hindi makitaan nga COVID-19. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat na ito sa pagatutukan. Balita liwat na naman nga gintay og sang krimen compound sa isa kabaloy sa Purok Tilapia Barangay 3 sunod sa Bacolod. Maisog ngayon sulod sang tao nga nakasuksok sang bunit. Sumunod ining tao ni nagaway sang kaluoy nga nagpaniro. Naisipan itong pilaklupok no? 3. Amanang nabatian kaina sang mga residente dara sa may Purok Tilapia Barangay 3. Resulta isa ang patay, isa ang napilasan, isa ang nakaluwas. Yang balay makaakson report na ginagamit bilang soloyopan na naman. Soloyopan sa illegal nga droga kuno. Illegal nga droga na naman. Kilaban-laban, shabu na naman. Kama na 3 kamalupok nabatian hahalin sa pusil. Ang napatay na din maka-aksyon maigo siya sa nga ulo, samtang pilaso naman maigo sa kamot. Ang gingamit nga pusil hindi basta-basta. Tangod 45 kalibre nga pistola, nag-aso ang agi sang bala. Nagang sinuman nga mapuruhan, mahuya na nga magbangon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tagluthang na rin maka-aksyon, nagaisahanon lang. Nagluwas nga nakaburit sa ulo. Nagakalo pa, naga-jacket. Ang pantalon niya maka-aksyon, camouflage. Ining tila. Di mag-camouflage maka-aksyon, tawa ng itsura sa kanasuksok sa atos sa maturidad eh. Kung galing ka manti, pwede ka ba lang sa mga makabakal camouflage bisa gani sa ukay-ukay mo. Nadula naman to maka-aksyon ang laying nga nagadubili sa pagsuksok. Sining uniforme sa atos sa mga otoridad. Daw na lipatan na balangga dito. Manasig nga nagwas balay kag nagsakay sa puti nga van nga salakyan ining tagluthang. Kano siya lang isa sa salakyan nga van o kung may apod nga iban. Ang record sang pulis nagapakita na ang napatay ka na pilasan way man sang record angot sa illegal nga droga. Ang pamangkot kaya doon motibo. Kung hindi droga, pwede nga personal ang dumot. Madugay nga away kon suyay o kon base kon lansihanay. Itisteng na naman sa abilidad kay kasarang sa ato sa mga kapulisan. Kung paano ma-resolbar ang kaso, hindi pwede nga hambalon nga mabudlay solbaron. Bangon una bes na mga testigo nga nakaluwaso. Mayara man nga napilasan nga aboning makasugid-gid sang iya siritanan nga nibalawan. Ano ba may nastorya si Eri ang atong gintiro patay? Ang kaso kabay pa nga hindi magpareho sa iban nga krimen nga pagpatay diri sa Bacolod. Kati subong way lamang nga katulugan. Kundi nagahuragok pa. Kag nahamukan. Mahamuok ang katulugon. Daw sobra pa sa katulog nga mantika ba? Naway isang butwa-butwa ba? Ang kaso sa pagpatay diri sa Bacolod, di ba? Hindi na mabindihan ang mga tao diri sa Bacolod kay ilan na may sumunebeloan.
Di kon wala sang kasolbaran sa nung apektado, di way sang iban, kundi ang peace and order situation sang Bacolod. Damo sa mga nagabuno nga negosyante ang eksperto nga mga krimen nga pagpatay sa Bacolod. Labi na ang mga nagahimo wala ini mga riding in tandem kag nagasakay sa van kag ang ginapamatay ginaangot sa transaksyon sa illegal nga droga. Tob subong wala gid batya. Ano ba yan? Botay kakbalo. Yan na sa mga otoridad. Yan na sa mga investigador. Ano ba yan? Samtang City Treasurer's Office ginubisahan na ang pagpatuman sang condonation ordinance para sa mga delinquent tax payers. Ay istorya angot sa illegal nga droga standby lang kabadaha kaya nga to sa nga patrol dugay-dugay mga ka-aksyon may dulong illegal nga droga na naman. O ay naliuntat ya. Ang illegal nga droga ni diri sa Bacolod aran action Elover. Ari na hon di na pagpanugoyan. Sa patrol with action na John Diaz, may operation ang ato sa mga otoridad. Action John, please gawin. May hapon aksyon Mar, may hapon sa tatanang mga ka-aksyon. Ang patrol kan live kita mismo nag-report dari sa area sa Porok Langis sa Kopinisang Barangay Banago, Surad sa Bacolod, may kangtanan. Sa isa naman ka anti-illegal drug operations and bypass operation naging kasas ng mga otoridad, no? Sa nga hapon aksyon Marlon. Pero anyway, sa dari sa area, wala pa man kay under recovery pa siya. Okay. Ga-recovery pa sa Action Mar. Arabel ka parang katipon sila sa recovery sa sulod, no? Anyway, kung lang po natin daring area yun na mismo, siya hapon, makita natin daring sulod ko na siya nga lugar, no? Ang balay, kung sabi nilaging kasang operation, initially, sa itong informasyon nga na baton, hindi gini siya ang tag-iyas sa lugar. Bali, dari lang sila naghugpong Action Mar. O dari sila pinag-patigayin sa nga pag-session kung may magmakal sa illegal na droga, dari sila masuyop sa nga ginasuspect sa Shabu Action Mar. Sa nga matrion, initial natin information nga na baton, isa inikilalaki ang nadakpan nila, isa ka high-value individual o kung HVI. Gina-check pa natin, kami mga report na nabaton, ganyan siya miyembro sa isa kasadto masupog na grupo dari man mismo sa may syudad sa Bacolod kung illegal na droga ang paghambalan Action Mar. So dugang pag-hid is may ara na kakaina ng kitandri sa area. Meron sila of course, no, may bypass item mali ang droga na ilaging bakal sa ning persona, pero ibang nga mga recoveries ang wala pa nabukad kung mo ginulat pa nila ang kasapo naman sa mga opisyal sa barangay Banago. Ining lalaki sa nakita ko sa tinga, ilaman din konfirmar nga sadto sa ang nadakpa naman sa kaangay nga kaso gaya kay nakagwa mahimo na release no gikan sa prisuhan na tapos nga na-dismiss ng kaso kung naka-apply sa plea bargaining, pero diwat nga nag-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga rason ko nga so nga kung dalayon nga monitoring sa aton nga maturidad na takiban ini sa diwat ang nagkabaligya sa illegal nga droga Action Mar. Anyway, sa nga maturion ginududot na naton ang katapos ang kapolis asan nga mga opisyal sa barangay para makita na naton or mabukad nila abing bag o kung naman ang ginalugar nga may ara kila ka mga illegal nga droga para mabala naton kami ng mga recoveries sa nga hapon Trace Area Action Marlon. Ang sa itong mga action, standby lang sila. Kay dulo naton dari ang pinakuling update na kang tasig patigay nga bypass operation Suliman hapon di mismo sa bahay sa Porok Langis, Barangay Panago, Surad sa Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz so nakita na sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na dyan, las 5:24, ining ginatuwag ba lang nga plea bargaining agreement, nabudamo na sa mga nagkaladakpan nga nag-avail sa riho, kung preso ka na, ma-avail ka sang plea bargaining agreement, magwa ka, tiyorong kalabanan kag luwa o, balik yapon. Sino man naghala niya ka kung sa ginatuwag plea bargaining ni man? Una sa balita, una sa aksyon.
Mabudlay kay madakpan, mapariso, sulod sa pilak bulan, pilak katuig, magwa balik mangyapon. Kaya mo na, daw pingpong. Kabalik-balik lang, dubula, balas ang pingpong, ha? Balik-balik. Or pwede man duyan, no? Amo nang duyan, nga pinakadasig nga salakyan, abin na, no? Duyan. Ngaman, pagsakay mo, balik ka na yun, no? Ika balik-balik ang problema sa kaligal nga droga diri sa Bacolod City. Balikan ta nga ato sa ring balita nasyonal, munohon tala na kay Mortantiri. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, sa mga nagahulat kung wala pwede ang pagsaulog sa mga aktibidad dangot sa Paskwa, sining holiday, pag-abot sa bulan sa Disyembre ang sabat, pwede. Pero, may pero ha. Ang balita, mga kaaksyon, ang Department of Health ako na DOH nagsiling subong nga Webes, pwede makaselebrar ang mga tao sang Paskwa, pero dapat ipaagi sa online. La celebrate ka muna. Online. Si Rodley Desmond Carza sa DOH sa Health Promotion Bureau. Namo ni namuyayaw sa balita. Kung di mo na tani nagginugyaw ho. Namo na tani ang pinalakpak ko. Kaya nga DOH maka-aksyon nagpalayag nga pwede mapatigayon ang ginatawag nga online masses para sa simbang gabi. O kon mga misa sa gabi o kon kaagahon sa Christmas season, bago na mo labang ini ang pamaagi para mapanubo ang peligro nga makadaton ang COVID-19. Sa pagsaulog naman kuno sang New Year's Day kag Christmas Eve, ang panugyan ni Carza sang DOH, pwede gid nga makadiner. Magkapulopan yapon upod ang pamilya kag abyan. Basta naga-end of the day lamang sa isa ka ilistaran, isak balay. Pwede man nga mag-virtual gathering sa iban nga tawo. Yang pandam diri sa nga DOH, ang indoor gathering, pagtipon sa madamong ang mga tawo nga may ara sang kinanta, singgit, may saot. O kung sa iban abidara nga gawi maka-aksyon, kung ara na sa ginatuwag ang lawas sa espiritu ni Agua de Pataranta, ang espiritu sa makahulubog nga ilimnon, ako naboy-huboy na, ay hindi lang naya kanta sa oto kung singgit. May paman para nga tambing trampuling, duling-duling o kun mo-mo. Kaya muna kuno maka-aksyon ginatunaan sang dako nga risgo sang virus transmission. Pero basta gani Pinoy mangita giniya sang pamaagi, basta holiday para lamang maka-enjoy. Ting paghalong dapat naton dumdumon nga ara lamang na unay sa ato sa lawas. Drink moderately, kagkaon man moderately, subong nga holiday. Una sa balita, una sa aksyon. Isa pa kayo nabantayan sa madamong nga tawo sa kalibutan. Ang pinal nga resulta sang piniliay sa pagkapangulo sang Amerika. Pamalaan ay dugay. Amat-amat na nga nagkakaroon ang numero. Kung o sila nanday Donald Trump sang Republican, kag Joe Biden sang Democrat, ang abanse kag magadaog sa siring nga eleksyon. Di ang dihado subong kag nagakurinot ang yasaning nga nawong amo si Trump. Kadaw ara gid nagalutaw ang ngalan ni Biden sa liyamado
Pag si Trump ang dihado kung sa mga tay-anay pabla, si Biden niya mong liyamado. Ara saya sa una, ikaduwa lang si Trump. Amaning eleksyon sa Amerika nga pinakagin bantayan gid sa mga tao mga kaaksyon. Kaya hindi man maglayo ang abasihanay diri mo. May lugar man nga baluarte si Biden, may ara man si Trump. Pero wala pa sang pinal nga resulta. Ang balita sa mga kaaksyon ginatos na ka mga sumalakdag ni Trump. Ang iban grabe sila to yaw mga supporters to nila yaw. Ang supporters ni Trump, wayaga mas, wayaga silinga padisguise. Kitaon ang nawong, kitaon ang itsura. Ga bit-bit rifle sa iban, may handguns pa. Una sa balita, una sa aksyon. Tumanto yung kahalog gadaan niya sa layi sa Amerika to, ining pagbit-bit sang pusel. Kita mo, bisa sinulan to kapaniro. Bisan bata ganito kapaniro mo. Ito sponsor Amerika. Kung magkalagaw ka to, tangaman ka nga daan, masugata mong patao, may pusil, plagyo ka na. Ikita mo mga supporters sa Trump, so may mga rifles, may mga handguns. Nagtipon sila sa gwa sa election center sa Arizona. Kagaman ng Arizona, makaaksyon na gagwa ang ngalan ni Biden. Abansis Biden sa Arizona. Nagtipon to sila, mga sobra sila 200 makaaksyon. Tinabudamo na na. Isa 200, may isa kagatos, mga handguns, makin mo yan. Nagtipon sila to, kay nabalaan nila nga may natabo kuno nga ang pila ka mga boto ni Trump, why ginisip? Dumabo mo sponsor Pilipinas, gle? Sabi ko anay kung why isang dayaay nga matabo. Nga ang kampo ni Trump kasiling nga gindayaan sila. Ang mga supporters so nagsiling ho, may mga boto na si Trump, why nyo ginisip? Ang ila sila nga singgitan, siyempre hindi lunggo English kaya dito sa Marika mo. Singgit sila nga, stop the steal and count my vote. Kung tatanyong dinayaay, isipan nyo sakto ang boto para kay Trump. Akig na akig, ang iba nagtululo pa rin luha mo. Samtang nagatipon sila sa tubang sang Maricopa County Elections Department dito sa Phoenix. May pinaman ka mga news outlets ang nagasiling ang Arizona nakuha o kung nadaog na ni Biden. Ang maning report sa madamong ang mga news outlets. Pero ang kampo ni Trump nagsiling, why pa matapos ang isipay, tuloy pang laban, sige pang isipay. Pero sa aton deres Pilipinas, importante biya. Ano ang paaboton sang Pilipinas kung magdaogid man si Biden? No? Kaysa pabangkot kung magdaog si Trump, di ba naman guro sang kalabanan nga mga Filipino? Kay manog 4 na katuig na presidente si Trump sang Estados Unidos mo. Balada na nila sabat kung ano ang nabenepisyo sang Pilipinas kung sa kaayuhan o kung sa kalainan. Sang babangkot dari pananglit nga magdaogid man si Biden, anong makuha dari nga kaayuhan kag benepisyo sang pungsod Pilipinas? May mga eksperto sa panggobyerno mag-aksyon nagsiling nga, yes, it would be favorable for the Philippines and the rest of the world if Joe Biden wins U.S. presidential elections. Ano ni? Wailang galing ginmensyon ko na ano ini? Nga pabor para sa pungsod sang Pilipinas. Si Donald Trump mag-aksyon do ay ba niya sang kalain sang buot para kay Presidente Rodrigo Duterte? Ayuhay mas lang doa. Si Trump o galing niya, daw suya against pungsod China. Daw may pagpangapin basta nga sa issue sang West Philippine Sea. Ama nang ginapag-away sa pungsod Pilipinas. Pero galing dito sila makaksyon kadamo-damo to sa mga issue na
pabor sa kay Biden ang kalabanan nga mga taga-US pabor kay sa panindugan ni Biden, mayaraman pabor sa panindugan ni Trump. Orong kalabanan to nga nagasili maka-aksyon ekonomiya, nagmayo ko ekonomiya sa pungsod Estados Unidos. Sang si Trump ang pungko bilang pangulo. Ang ulaton tadi maka-aksyon, pinal nga resulta, pinal nga numero. Kung saan ni makalabot sa 270 mo nang ginahulat nga numero sin o makauda labos 270 mo isang daog na mura sang numero gid nga ginabantayan sang kalabanan humalin pa kahapon kagabi kay na sang kagahon kag tubtob subong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, las 5:36 Action Radio Philippines Standard Time. Ibo talaga na ato sa ring first batch sa ato sa ring mga commercial sa ato sa ring pagpanumbalik signal lang sa ato sa ring patrol. Ibalawon ta kon nanuna ang recovers ko bayara gid man sa saring panabag-ong anti-drug operations sa ato sa ring mga otoridad dira sa area sang isa ka barangay. Action reports after edition magabalik pagkatapos gid lamang sini. Okay, balbalon ta mag-action na. Ang ato sa ring balbalon sa pagtamyaw, pagka-leads, no? Ang unang abat sa ato sa ring monitor sa live stream. Rose Guevara, Cory Bidaha, watching from Kuwait. Naraman si Unad Keberti. Okay. Naka-tune in na Action Marlon. Salamat. Brit Hart Tunato, Mary Jane Mendoza, Rose Guevara, monitor lang ko di. Si Adfe, okay, sige. Sir Philip Alosagay, Araman, Gabonitor man, thank you gid. Si Adfe Casiris, aming hapon, salamat gid. Solano Roel Solano, gamonitor ko din sa Sarabia, regards lang sa nanay ko. Kag tatay sa Sagay, kag sa Solano family sa Bagaw Silang DSB. Sa mga gwapa nga asawa sa binubuhan Bago City, thanks God. Thanks God. Okay. Minda, greet ko advance happy birthday sa inablos ko Barangay 35 Bacolod. Buwas si Katin kun kay kag siya may advance ko greet kay day of mo boss. Balaan di minda damin minda ba? Salamat gida. Keep safe always. Action Mar, salamat. Thank you. Romvel Sinya Rusa Hingko. Mayong hapon Action Marlon. Monitor di. Sa Mercia, tamyaw ko lang si Rabbi Isaiah Jod kag Nathaniel. Mercy Palacios Relatos, ginatamyaw ko ang nanay ko si Clarita Palacios sa Kubay, salamat. M. Esmeralda Dolido, good afternoon from Hong Kong. Rafael Caceres, greet niya lang sa Neveray Vergara sa Barangay Mabini, Kagawad Helen Lanaza, Lamayo sa Barangay 7, Victorias, salamat. Andre Sirarif Aniedra, long live Negros, God bless us all. Araman si Erwin, good evening. Roy Olager, live kami kabaritor sa FB sang Axo Radio dari sa Olongapo City. Keep safe lang dira. Sa ilan ni Angel May Olager sa Barangay Villamonte. Salamat ka daw. Virgie Olpinda, from Celine Homes, keep safe lang Axamar. Happy sige. Celine ni Philip Alosagay, Bigomar, please greet mo akong sister si Eleanor Fukuda, happy birthday. Ara naga-online man siya subong. Arigato, Bigomar. Thank you. Oy, birthday ni Ma'am Eleanor Fukuda today. Happy birthday, Ma'am Eleanor Fukuda. Kag salamat kay Philip Alosagay. Thank you, kid. Arigato. Thank you. Okay. Dari naman tas daloma. Si Ana Andrea Famoso, a blessed Thursday afternoon, Aksa Marlon, salamat. Lang kay mang tadlong tadi sa aton nga kwa na. Si LM Buhar, approve, hambalya. Si Jerry Azero Jr., nung Jerry, taga Murcia ni si nung Jerry mo, no?
May barangay 35 ang quiz nga gagrit sa iya. Melvin Peñafiel, salamat. Si Doms Ortiz. Heaven, si Heaven niya taga-Tangob ni. Okay. Alex Fuentes. Maria Teresa de Roque, good PM. Si Alex Montesa, always. Monitor. Onad Kiberti, virtual Christmas gali. Hehehe. Morto ginamuno ko. Namutani lipay na ro. Virtual nga po ng Balsan DOH. Gati, sige lang. Hennessy Magaluna, taga Purok Paho South lang ako, viewing from IMP Seabreeze Resort, Taguig. Sir Marlon, kamusta na to ang update sa bayan sang Memorandum Circular? Aton RCO, okay, road clearing ni siya. Mahawa na naman ni aton dalanon sa tanang nga klase sang illegal structures dalan. Habot Sir Marlon nga mga barangay naton, may mga basketball court sa tunga dalan sa barangay, cover na sila tanan. Basta lagyan iya ka basi kung nag-designate man ang barangay nga mo nang ila sa Dimon basketball court, okay lang guro na. Pero kung dalan nga daagyan niya sa mga tao kasalakyan, hindi ka pwede. November 16 bla naman ang start sa ila sa nga panghawan liwat. Hennessy Magaluna, mayong hapon sa taran-taran nga taga Bagos City kag sa taga Bacolod. Jo Marie Pormentira, Jenny Perez Binalbagan, Gabritor. Monitor lang kami sa imo pihak ka channel YouTube daw klaro ang tingog mo Sir Marlon daw kay Papa ni Papa man. Sa pihak na siya totoo Alex. Sa akong Sir Marlon si Joe Biden agid na hambal ni Alex Montesa. Onad Kiberti, salamat. Melchor Barao Caromines. Team Flora Family sa Providence Negros, Action Marlon, naka-monitor always, Action Radio sa Bacolod. Ramona Azero, good evening Action Marlon, watching from Barangay 35. Naman siya nga muna ko kay Toto Jerry Azero, Ramona Azero, taga Barangay 35. Tamiyaw man ni Parme. Carmelo Garengo, mayong hapon Action Marlon, live watching from Taculing. Si Roger Sildres, Rigor Sildres, gatanaw live sa Manila. May Galeno, Action Marlon from Qatar. Vivencio Salcedo, Nonoy Salcedo from Mansilingan. Philip Alusagay, thank you sir. Lani Mitokwa, good evening Action Marlon, salamat. Evelyn Di Buboseno, Hambalya Marlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Rosalina Arellano Espadero, good evening from Morsha. Rafael Caceres, may gaas di kon pwede kuno ka pa-action party schedule sang ilaminatay. Mas maya guro Sir nong Rafael ikon gisa bali sulat sa papel andi may perma no padulong dia sa station kaya man protocol namon basta panawagan angot sa patay. Sige. Sa Marlon patamayaw ko lang mga pamilya tihado sang Miag-aw kag Kuyo Palawan. Kamonitor sila kada gabi. Madabang nga salamat. Alex R. Montesa. Iban balikan taraman dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga
Options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID. Ibalaw naton ang detalye sining drug operation usang ato sining mga kapulisan. With action dyan sa balik report please Kevin. Antes sa manakson mo ining sa itong lugar diri karon nga gabi. Anyway, may ara na 19 ka mga barangay diri sa Negros Occidental nga nakapasar sa validation o deliberation sa Regional Oversight Committee sa nga muling ginadeklarar abing drug-free barangay diri sa probinsya. Suno kay Mr. Nicholas Gomez ng Philippine Drug Enforcement Agency kanto Negros Occidental sa ginpatigayon nga Regional Oversight Committee deliberation karon nga adlaw dito sa may probinsya sa Iloilo. Out of 49 ka mga barangay nga nag-apply, may ara sang 19 nga nakapasar action more. So subong wala pa nila ginakuha ang isa-isa ka mga listahan gidabi mismo sang sining mga barangay nga nakapasar sa deliberation kay gina-finalize pa dito mismo sa may syudad sang Iloilo. Pero sa inisyang impormasyon ni Gomez 19 ang pasado kay may 3 ka mga barangay nga naging on hold action more. Ang natabo sa 3 ka mga barangay nga gin on hold kag sunod sa iya amon ding sa bahin sang syudad sang San Carlos kag syudad sang Victorias kay wala sang o kunabi tiglawas gikan sa may local government unit sang duha ka mga syudad nga nagtambong sa ginpatigayon nga deliberation nga isa sa dang requirements para makompirmar o labi mapasaabi no ining madeklara nga drug free ng isa ka lugar. According to kay Gomez, duwa dala sa Victorias, isa sa San Carlos ang wala nila nang ilalakip no sa listahan sa mga drug-free barangay, pero according to sa iya dako pa ring tsansa kung may ara ng abi nagtambong sa ilang regional oversight deliberation or committee deliberation action mars may syudad sa Iloilo. 19 ka mga banwa ang iya nga natag sa ton dumera sa Bago, may ara ay sa may Dulid amo ng pila ka mga banwa, pero in terms ng pinaka-specific na listahan kay ginulot-ulot pa naton nga mapasagikan sa may PDEA Region 6 nga office ang kabugosang listahan sa diri. Ang ibang mga barangay nga wala na dala o kung wala nakapasar sa deliberation, sila ang mahimo pa sa gyapon naka-apply sa masunod naman nga deliberation nga patigayonon sa bulan sang Disyembre action na Marlon. Kay baluan bulan sang Oktubre 9 October 9 last month lang gid mismo nagkandak na sila sang oversight deliberation na pila ka mga barangay nga gin-declare drug free diri mismo sa may probinsya sa Negros Occidental nga diri man nagdipatigay na deliberation sa may syudad sang Bacolod. Pero subong nagdesisyon sila nga dito sa Iloilo bangod nga according to kay Sir Gomez nakadepende na mong sa kung pila ang possible nga mga ma-declare nga mga drug-free barangay kung kinahanglan nila nga i-host na lang diri pila kabilog ang applicants abe kung tuman gikadamo kay para hindi mabudayan kag sa mo tunga on action mar kontrolado pa to ang biyahe that is why nga diri na lang imbes nga ang mga opisyal sa makadto sa Iloilo dili sila nag-conduct ng deliberation. Ang listahan, ulat-ulat sa pamag-action, isa-isa natin diri sa Japon sa pila ka man sa public affairs program sa Radyo Bacolod. Yari si Mr. Nicholas Gomez. 19 barangays na na-declare sa Regional Oversight Committee sa barangay. Okay. Bali sir, sila man ang nag-apply last October 9 or bago na sila applicants? Iba na nila ang bago nila sa itong mga disqualify sa deliberation at nakamapit na include sa deliberation. So, yun may po ng mga barangays na na-disqualified na deliberation disqualified mag-apon sa rong. Okay. Sir, all in all, for this deliberation, pila sir ang nag-apply for Negros? Nag-apply na ito sa mga 49. Okay. So, may aragid sang around 20 to 30 na na-decision. So, kung yung sir
sa Iloilo na gid. Yes, sir. Depende na sa ato sila kay sometimes kung kailangan mo ang i-electric na to sa Teresa Negros sa Bacolod. So, request na sa regular kasi itong hindi nga sa Bacolod yung mismo i-conduct ang deliberation kaya sa baka po ang restaurant ang pagkakapon sa mga LGU as times po na sa gawin na government. Medyo mga request naman sa province tapos yung kailangan gid no ma-approve sa housing. Sir, action mo pati na kabay kinahanglan sa pagpahayag ni Mr. Nicolas Gomez ang tagpamuno sa Pidea Negros Occidental. Ginatipon-tipon pati namon kay wala pa gid po nakabot opisyal ng barangay ang mga detalye may mara initial naman pero karot siguro sa pinakaminyo sa public affairs program sa Action Radio Bacolod pati ang detalye sining din ka sa nga bypass operations ang Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit Action Mayor. Ano son dyan, tinawo kon family members ang kilalang drug personality mo sa Bacolod? ng Tinaho. Okay. The member siya. Grupo? Sige. Sige, ang mga mga balita kikan naman sa may patrol ini nga balita si hapon mga ka-aksyon ang buko sila dulong sa inyo sa Dr. Alphys Green Coffee sa totalan mga ka-aksyon sa buong nga panahon basta mo mainit ang tempo kung nabulubog ng panahon namin manhigop sa mainit nga kape pero itong kape nga aton pagabalang isa lang aton gina-endorso sa inyo mag-inom sa Dr. Alphys Green Coffee. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masamay ginarekomendar. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect. John Villarosa, good evening, viewing from Mauricia. Toto Bea Jonathan, Action Marlon, good evening, Action Lover Boy. Salamat gid. Olive Prado Gargaritano, mayong gabi, Action Marlon, watching live here sa Batuan, La Carlota City. Inday Blaza, mayong hapon, just watching, Hambalya. Okay, salamat. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay,
Swimming lang gid ni or honors ng iban? Sa ang darayo. Ah. Mas sila tanan di puro, mas sila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Tayo na ro ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone na kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan. Di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na. Wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan nga 300 pesos. Iba niya timiara, git silang ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? mangin teacher, good science teacher ang ginang gusto Science ko. kaya favorite mga subject. So mga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks, bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay? Anong budlay gid? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid jab lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leon na nga nasulat pa lang. Hindi ako ta kinawiya ko yan. Kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon. Nang sige na ba na ng opportunity na ti amo to nagsulat ko dayon dason nang si gabi ko patugin sulat kay mas namin bay kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may nga picture dason. Kung kisana, nang nahuya ako mahulang. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulpaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga na. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, anto na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano lang nakuya, ako makulang. Yung pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dahil permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi basi. Pinakabag-o ka. Hindi mo ko madala sa tab. Libre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Iban nga balita, wala malabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Morden. Nakasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo